Sa Kapuso Iloilo Police Provincial Office, ginatunan ang pagtanyag sa reward money sa makahatag sa makabulig nga madakpan ng suspect nga nagbunggo sa mag-asawa sa Pavia. Si John Sala nakatuto. Wala sang impormasyon ng Iloilo Police Provincial Office kundi ina si Bobot de la Rosa, ang suspect nga driver sang sports car nga naglasak tubtub mapatay kay Rave Garcia kag pagkapila sang asawa sininga si Chef Rail sa barangay Pandak, Pavia sa nagligad nga Hulyo 1. Suno kay Major Rolando Oranyo tag sa Police Unit ang naka-alerto na pang wala pa sang update na tuhoy sa ginapanaguan sang suspect. November 5 sa napasaka ang kaso nga murder kag frustrated murder bato kay de la Rosa. Sang damnag lang nakapagwa na sang warrant of arrest ang korte. Nakatid na natin ini siyang fugitive from justice. So magapadayon ang paglagas sa iya hasta nga madakpan. So hindi naton ini paguntatan si alias Bobot until nga madakop naton ini siya kag mapasabat naton sang iya siningang kasalanan. Agud mas mangin madasing ang pagdakop kay De La Rosa, isa sa mga ginakonsiderar sang IPPO ang pagtanyag sang reward sa kung sin-uman ang makahatag sang impormasyon o kung makatudlo sa ginapanaguan sini. Wala pa kita sang monetary reward nga ginpapanawag sa iya, but isa ini ka gina-contemplate subong sang Iloilo Police Provincial Office. John Sala, One Western Visayas.